Ginanunsyo sang Department of Public Works and Highways nga lakip sa prayoridad sang ahensya subong nga tuig amo ang pagtapos sang palpak nga Aganan Flyover sa Pavia, Iloilo nga nagabalor sang 802 million pesos. Suno kay Public Works Secretary Vince Dizon, nakita mismo ni President Ferdinand Marcos Jr. ang amo nga flyover kag naakig ini sa sitwasyon kag huol nga dalasang proyekto. Ang ginatumod sini among pagbisita ni Marcos sa Iloilo sang Agosto 2025 kung sa diin naagyan gid sini mismo ang Aganan Flyover kag na-post pa bangod sa maathag nga kapalpakan. Una na nga ginpahayag sang Department of Public Works and Highways Regional Office nga ang proyekto nagakinahanglan sang duga nga 285 million na pesos para sa jet grouting sa 23 ka mga piers kag para sa widening works. Buot silingon ang total project cost nagadangat na sa masobra 1.1 billion pesos. Matandaan nga nakalabot naman sa Senado kag nadiskusyonan sa Senate Committee on Public Services ang palpak nga konstruksyon sang Aganan nga nagahatag sang perwisyo sa mga pumuluyo sang Iloilo. Sang amo nga tion, nagmando ang chairperson nga si Senator Raffy Tulfo nga magpasa ang Department of Public Works and Highways sang investigation kag status report. Yung Aganan Flyover sa Iloilo, yan, tatapusin na rin natin yan this year. Yan yung lumulubog na flyover na nakita mismo ng Pangulo natin, na galit si PBBM. Ngayon, inayos na yan, yung lumulubog, at ngayon, tatapusin na natin.